utod kag mga abyan, kumusta kamo tanan? Dira sa ngalan sa relihiyon nga PBCM tagipusoon kami nga magdapit sa inyo sa pagpamati sa isa katakna nga tulumanon mga langit nung sanag sang kabuhi nga magadulong sa tao sa kaluwasan. Kag ini ang inyo utod Hermogenes Macarayo nagapangabay nga tani ang bendisyon ni Master iya nga ipaabot sa inyo kag iya kamo tagaan sang mabaskugid nga lawas kag sa masanagid nga panghuna-huna agod. Madali lang ninyo mahangpan ang mga matuod nga mga nakasulat sa Biblia. Kag kung may ara man kami nga basahon nga mga referensya ay na ginbasa namon agod indi pa nga kontrahon ang Biblia. Kag ini nga tulumanon o programa mabati diri sa Kabusis Power Radio sa oras alas 7 tubtob sa alas 8 sa gabi sa Domingo sa Kidapawan, mapamatian ini sa oras alas 7 tubtob alas 8 sa gabi sa istasyonan sa Ronda FM. Kag sa Balingasag mabati sa Waikurat Radio FM sa oras sa alas 8 tubtob alas 9 sa gabi. Kag sa Radio Ultra mapamatian ini sa alas 10 tubtob alas 11 sa aga sa Domingo. Kag sa RPN DXKO mapamatian ini nga programa sa alas 12 sa udto tubtob sa alauna sa hapon kag mabati liwat sa adlaw nga Martes kag may ara nga programa sa adlaw nga Huwebes. Kag ini nga ang mga programa sa PBCM ara na sa 29 ka mga radio station din ara ang programa sa PBCM mga langit nung sanag sang kabuhi. Kag subong makaupod pa naton ang iban pa nga mga ministro sa PBCM. Kamusta kaninyo mga kautod kag mga abyan? Ito ang iyong kautod, Richard Impidad, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran. Kag ihatag ko kamo sa kaupod kong ministro. Kamusta ka mga utod kag mga abyan ini inyong alagad Utod Jonrel Malinaw kaupod sa pagtuon sa kamatuoran na yara sa Biblia. Kag subong magpakilala pa ang iban pang mga ministro. Kumusta mga utod kag mga abyan, ini ang inyong utod, Jisrael Macarayo, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran. Kag subong, pakilala kamo sa iban pang ministra. Kamusta kaninyo mga utod kag mga abyan, ini ang inyong utod, Rumi Rama Camus, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran. Kag ihatag pa kamo sa iban pang ministro. Kamusta mga utod kag mga abyan? Kag ini ang inyong utod, Jiggy Macarayo, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran nga ara sa Biblia. Kag subong, ibalik ko kamo kay utod Hermogenes Macarayo agod sa paghisgot sa tema. Ang aton pagatunan subong mga utod kag mga abyan ang nahanungod sa dagan sang panahon naton subong. Nga ina ang aton pagatunan bangod nga maglantaw kita sa television kag sa YouTube kag sa Facebook. May ara nga mga nagakalatabo sa nasod nga Pilipinas, sa pungsod sang Pilipinas kag hindi lamang sa pungsod sa Pilipinas kundi sa iban nga mga kapungsuran kaangay sa natabo sa Ukraine kag sa Russia kag sa natabo nga sa mga nagligad nga mga simana ang natabo nga inaway kag gira sa Israel kag sa Hamas o Palestinian. Amoy na ang aton nga pagatun-an kun nga ang nagakalatabo ina nga nakita nato naton sa telebisyon kag sa Facebook kag sa YouTube kag mapamatian man naton sa mga balita sa nagkalain-lain nga mga radio station. Kung itaakon kana na tabo man kag napamatian kag malantaw manggid naton sa Facebook kag sa YouTube ang mga nakasulat sa Biblia may ara gid nga mga panagna nga kana matuman gid. May ara ba gid nga nabasa nato sa Biblia utod nga Jiggy? May ara gid utod na Macarayo. Aton lang basahon utod na Macarayo ang nakasulat sa ang pulong sang Dios sa Bugna kapitulo 1 bersikulo 3. Bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sa sini nga sulat kung ginatuman nila ang nasulat diri kay ang mga tagna diri madali na lang magakalatabo. Sa nabasa naton sa Biblia, masana gid nga bulahan ang nagabasa kag ang nagapamati sa ginbasa nga nasulat. Kag nga ang bulahan sila, bangod nga gintuman nila ang mga nasulat diri
Kag sa nabasa naton may ara pagid nga ang mga tagna diri sa nakasulat o sa ginasulat. Madali na lang magakatabo o magakalatabo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ining nasulat nga ginbasa kag ginpamatian kag gintuman sa nagbasa kag sa ginpamati, bulahan ang nagbasa kag ang nagapamati sa nabasa naton sa Biblia. Kung ano inang gibasa, wala sing iban kundi ang bug-os nga kasulatan nga ginbugna sang Dios. May prueba bagid kita sina utod nga Israel. May prueba kita ana utod nga makarayo. Ini atong basahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 tubtob 17. Ang bug-os nga kasulatan gingbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagpanudlo sa sabdong, sa pagsaway kag paghanas, sa pagkamatarong agud nga ang mga tao sang Dios mahingpit nga masinangkapan nga sa tagsa sa kamaayong buhat. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga ginbasa ni Jezreel kaupod nga ministro, ang bug-os nga kasulatan ginbugna sa Dios kag mapuslanon pagpanudlo, pagsabdong, pagsaway kag sa paghanas, sa pagkamatarong agod nga mahimpit ang tao sang Dios kag masangkapan sa maayuman nga buhat. Ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ayhan ang ginatumod nga bug-os nga kasulatan nga ginbugna sang Dios? Wala sing iban mga kaabyanan, kundi amo ina ang balaan nga kasulatan o Biblia. Ari ang pulong sang ang buhing pulong nga Biblia, basahon ko sa pagkabadbad na sang hiligaynon. Sa amo nga sitas sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Ang bug-os nga Biblia ginhatag sang aton paagi sang ginbugna halin sang Dios. Ini makabulig pagtudlo sa aton kung ano bala ang matuod o magpaathag sa aton kung ano ang sala sa aton kabuhi. Magtadlong ini sa aton kag magbulig sa aton nga magbuhat kung ano ang matarong. Amo ini ang paagi sa Dios, makita, maandam dira sa tanan nga parte, himpit nga masangkapan, agod magbuhat sing maayo hasta sa tanan. Masanagid sa nabasa naton sa Biblia, mga utod kag mga abyan, nga ang ginatumod, nga ginabasa, nga ginsulat, kag ang nagapamati bulahan man, wala sing iban ang gibasa, amo ang bug-os nga kasulatan o Biblia nga ginbugna sang Dios. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag sa gibasa kaina sa bugna 1:3 giingon sa ginsiling sa nakasulat sa Biblia sa ginbasa sa utod nga ministro Jiggy Macarayo sa bugna 11:3. Basahon ko liwat. Bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sini nga sulat kun ginatuman nila ang nasulat diri kay ang mga tagna diri madali na lang magakalatabo may ara di ay nga mga tagna di isa lang katagna kundi madamo gid nga mga tagna kay ang ginsiling kay ang mga tagna ginsiling kay ang mga tagna diri madali na lang nga kalatabo. Di isa lang katagna nga matuman o kalatabo. Kundi ang tanan nga mga tagna nga nakasulat sang Biblia kag ang nagpaathag sina amo ang aton Ginoong Hesukristo. May ara bagid nga mabasa naton sa Biblia utod nga Rome nga ang tanan nga ginsulat nga yari sa Biblia matuman gid siling sa aton Ginoong Hesukristo. May ara bagid kita mabasa? May ara di utod na makarayo. Dito atong basahon sa Mateo sa 5:18. Oh.
kay sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo tubtob nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi nga mas mapataliwan sa kasuguan bisan isa ka kudlit o kun isa ka tumbok tubtob nga ang tanan matuman. Sa nabasa nga sa utod nga ministro balik basahon kuliwat amo ini ang ginbasa, kaysa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo tubtob nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi nga mas-a mapataliwan sa kasuguan bisan isa ka kudlit o kon isa ka tumbok tubtob nga ang tanan matuman. Ang siling sang aton Ginoong Kristo tubtob nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi mas-a mapataliwan sa kasuguan bisan isa ka kudlit kon isa ka tumbok tubtob ang tanan matuman. Ini ang prueba sa ginsiling namon nga ang ginbasa kaina sa Bugna 1:3. Sa Bugna 1:3 nga nakasulat sa Biblia, nga may ara gid nga mga tagna nga matuman kag ginpaathag sang aton Ginoong Kristo nga wala bisan isa ka kudlit o tumbok ang tanan. Siling sa ang aton Ginoong Kristo matuman ina sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ang mga mahatabo nga mga tagna nga ara sa Biblia sa panahon naton subong? Amo ina ang kabangdanan nga ang amo ini ang aton ginatun-an sa pagtuon naton. Bangod nga sa aton nga panahon subong may ara pagid nga atubangon sa tao. Ano ang atubangon sa tao? Amo ang paghukom sang Dios sa bug-os nga kalibutan. May ara bagid kita mabasa sina utod nga Richard nga may ara gid nga paghukom sang Dios sa bug-os nga kalibutan. May ara gid kautod na makarayo. Pagabasahon na nato din sa Roma Kapitulo 3 versikulo 19. Karon aton mahibaluan nga ang bisan ano ang ginasiling sa kasuguan ginapamulong sa mga yara sa ilalom sang kasuguan agod nga makatakpan ang tagsa kababa kag ang bug-os nga kinakalibutan mas sakop sa paghukom sang Dios. Sa nabasa sa Biblia karon mahibaluan nga ang bisan ano nga ginasiling sang kasuguan ginapamulong sa yara sa idalom sang kasuguan agod nga matakpan ang tagsa kababa kag ang bug-os nga kalibutan masakop sa paghukom sang Dios. Amo ini ang prueba nga may ara pagid atubangon ang tao diri sa kalibutan. Ang siling ni apostol nga si Pablo, ang kalibutan o bug-os nga kalibutan masakop o maidalom sa paghukom sang Dios. Amo ina ang atubangon naton mga kaabyanan nga tigpalamati sa amon nga programa, mga langit nung sanag sang kabuhi sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Pag usisahon naton ang paghukom sa Dios. Ang paghukom sa Dios wala bisan sing isa katawo nga makalagyo sina kag pag-abot sa hukom. May ara bagid kita mabasa sina utod nga Junril. May ara gid utod na makarayo. Basahon lang nato na Amos Kapitulo 1 versikulo 3 tubtob 4. Amo ini aton mabasa. Sa Kapitulo 9 versikulo 3 tubtob 4. Amo ini aton mabasa utod na makarayo. Bisan managpanago sila sa putok-putokan sang Karmelo, pangitaon ko kag kuhaon sila didto. Bisan nalipdan sila sa akon itululok sa kada dalman sang dagat, dito suguon ko ang manog kag ini magakagat sa ila, kag bisan magkadto sila sa kabihagan sa atubangan sang ilang mga kaaway, dito suguon ko ang espada kag ini magapatay sa ila.
kag ituhoy ko sa ila ang akon mga mata tungod sa malaot kag indi tungod sa maayo. Sa nabasa naton nga nakasulat sang Biblia, masanag manggid sa nabasa sa upod nga ministro Junril Malinaw sa ginbasa na niya sa Amos kapitulo 9 bersikulo 3 tubtob 2 tubtob 3 nga bisan sila magkutkot sa Siol dito kuhaon sila sang Dios o kon bisan magsaka sila tubtob sa langit kutob dito dalhon ko sila paidalom bisan pa kon ang tao magkutkot sa Siol kuhaon siya sang Dios aron nga mapaidalom o masakop sang paghukom bisan pa sila magsaka tubtob sa langit kutob dito dalhon sila paidalom kag bisan pa ang tao magpanago sila sa putok-putukan sang Carmelo pangitaon kag kuhaon sila sang Dios agod nga maidalom sang paghukom sa Dios bisan na lipdan sila sa igtululok sa Dios o sa adto sila sa kadadalman sang dagat dito sugoon sang Dios ang manog kag magakagat sa tao. Amo ina ang prueba nga walay makapalagyo nga tao pag abot sa adlaw sang paghukom maidalom kag masakop ang tibuok o bugos nga kalibutan sa paghukom sa Dios kag walay makapalagyo nga mga tao sina sa nabasa naton nga nakasulat sang Biblia. Amo ina ang pangandamanan sang tao o preparahan sang tao. Amo ina ang kabangdanan nga ang amo ini ang aton gidala nga ginatun-an naton subong sa pagtuon naton sa mga nakasulat sa Biblia sa mga panagna. Amo ini ang ginhimo namon nga ginbasa namon ang nakasulat sa Biblia kag ang mga nagapamati sa programa namon. Amo ina nga inyo nga matalupangod ang amon nga ginawali subong. Kag magkuha ta sa mga natabo sa wala pa ang panahon naton subong. Kag sang panahon sang aton Ginoong Hesukristo kag ang mga gintutunan sang aton Ginoong Hesukristo nga mao yadtong mga alagad sang aton Ginoong Hesukristo nga mao yadtong mga apostolis sang aton Ginoong Hesukristo ang isa sa ila amo si apostol nga si Pablo. Nagsiling si apostol nga si Pablo nga may ara na hitabo sadtong una sa wala pa nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan kag ang mga gintutunan niya nga mga apostolis nga nagawali sang aton Ginoong Hesukristo sadtong wala pa sila nag-abot sa kalibutan may ara nga paghukom nga natabo diri sa ibabaw sa duta. May ara bagid kita nga mabasa sina utod nga jige. May ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang pulong sang Dios sa Hebreoanon kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod sa pagtuo sa Dios, ginpati ni Noe ang paandam sang Dios parte sa mga magakalatabo bisan wala pa niya ini makita. Gani naghimo siya sang arka agod maluwas siya kag ang iyang pamilya kag pinaagi sa iyang pagtuo ginhukman ang mga tao sa kalibutan pero siya iya kabig sang Dios nga matarong. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, masanag magid nga tungod sa pagtuo ginpati ni Noe ang paandam sang Dios, ginapaandam sang Dios sa Dios parte sa mga magakalatabo bisan sa wala pa ini makita ni Noe. Gani ginhimo ni Noe ang arka agud maluwas siya kag iya pamilya kag paagi sa pagtuo ginhukman ang mga tao sa kalibutan. May ara na nga naglabay nga sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga nagligad nga paghukom sang Dios diri sa kalibutan. Mga tao ang ginhukman sang Dios sa panahon ni Noe kag si Noe ginpaandaman sang Dios parte sa mga kalatabo kag ginpahimo sang
Dios si Noe sang arka, kag yadtong panahon ni Noe, sadtong panahon ni Noe, nagwali si Noe. Bangod nga si Noe, isa ka manugwali sa pagkamatarong. Sa amoy na, si Noe nagwali sang kaluwasan nga maoyad tong arka, nga ginpahimo sa Dios sa iya. May ara bagid kita mabasa sina nga ginwali ni Noe ang pagkamatarong, bangod nga si Noe manugwali nga mabasa naton sa Biblia utod nga Israel. May ara gid kita mabasa utod nga makarayo ang Biblia nga gintawag maayong balita nga Biblia sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Mao sini ang aton mabasa. Ang Dios wala magkaluoy sa kalibutan sadtong inay kundili nga iyang gingpadala ang anaw sa kalibutan sang dili Dios nun nga mga tao nga iya lamang ginluwas amo si Noe nga nagwali sa pagkamatarong kag ang 7 ka mga tao. Sa nabasa sa Biblia, ginluwas sa Dios si Noe nga nagwali sang pagkamatarong. Yadtong panahon nga ginpaanawan sang Dios ang nakasulat sa Biblia, ginpaanawan sang Dios ang Biblia nga yadtong panahon yadtong ginpahimo sang Dios si Noe, kagiwali ni Noe ang pagkamatarong agod nga maluwas. Sa Biblia utod nga Rumi nga ang si Noe man lang ang naluwas kag ang mga kaupod niya 8 tanan nga naluwas sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. May ara bagid kita mabasa sina utod nga Rumi. May ara gid utod na makarayo. At ang basahon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Nga sang una wala magtuman sang naghulat ang pagpailob sang Dios sa mga adlaw ni Noe sang ginaaman ang arka, diin pila lamang katao kon sayuron 8 ang naluwas sa tubig. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, 8 katao lang gid ang naluwas sa tubig sa nabasa naton sa Biblia. Nga ang 8 man lang gid ang naluwas. Bangod nga hindi sila nagtuman sa napamatian nila ang wali ni Noe. Hindi sila nagpati. Hindi sila nagbaton sa kaluwasan yadtong giwali ni Noe kag hindi sila nagtuman nga ang tao maghimo sa pagkamatarong kag hindi magbuhat sa malauton. Amo ina ang kabangdanan nga ang wala gid sila nangaluwas yadtong panahon nga ginpaanawan sang Dios ang kalibutan kag si Noe lang kag ang iya mga anak kag iya asawa ang naluwas sa anaw nga ginpangdala gipadala sang Dios diri sa duta. Amo ini ang aton mabasa. Ano ayhan ang ginahimo sang mga tao yadtong panahon ni Noe nga ang Dios nagpadala sang anaw diri sa kalibutan kag nagkalamatay sila tanan. Si Noe lang gid ang naluwas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ayhan ano bala ang ginahimo sang mga tao sang panahon ni Noe? Yari, basahon ko ang nakasulat sa Lucas 17:26 tubtob 29 ang akon pagabasahon. Ang basahon ko ining nakasulat sa maayong balita nga Biblia sang hiligaynon sa Lucas 17:26 tubtob ang pagbasa naton sa 29. Subong sa natabo sa panahon ni Noe, mangin amuman ang matabo sa mga inadlaw sang anak sang tao. Ang tanan nagkalakaon yatong panahon ni Noe. Kag nag-ininom ang mga lalaki nagpalangasawa kag ang mga babae nagpalamana tubtob sa adlaw nga si Noe nagsulod sa arka kag ang anaw nag-abot kag naglumos sa ila tanan. Amuman ang natabo sa mga inadlaw ni Lot, nagkalaon kag nag-ininom sila
nagpamakal, kag nagpamaligya sila, nagpananom sila, kag nagpatindog sang mga balay. Sadtong panahon sa Ninue, nagkalakao, nag-ininom, nagpalangasawa, nagpalamana ang mga babae. Amuman sa mga inadlaw ni Lot nga ginlaglag sang Dios ang Sodoma, ang mga tao yadto nagkalakao, nag-ininom, kag nagpamakal, na nagpamaligya, kag na nagpananom sila sang gipanggas nila sa duta, kag na nagpatindog sa mga balay. Pero sa adlaw nga si Lot nagguwa sa Sodoma, nag-ulan sing kalayo, kag asupre halin sa langit, kag nagkalamatay didto ang tanan nga mga tao. Wala sila nagpati. Sa wala pa nag-abot ang paglaglag sang Dios sa Sodoma. Ginpahibalo ba ni Lot ang mga tao yadto sa panahon nga ginlaglag ang Sodoma? Ang Sodoma sa ginbasa naton nga nakasulat sa Biblia, ang sabat ginsilingan yadto ni Lot. Ari mabasa naton ang Henesis kapitulo 19 bersikulo 12 ang aton pagabasahon tubtob sa bersikulo 14. Amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Niyan ang mga lalaki nagsiling kay Lot. May iban kapabala diri, mga umagad nga lalaki kag mga lalaki nga kag mga anak nga babae, o kun bisan sino nga imo sa banwa. Pagwaa sila gikan sa duog, kay laglago namon ining duog. Bangod nga ang pagsinggit batok sa iya, katawhan dako sa atubangan sang Ginoo, kag ginpadala kami sang Ginoo sa paglaglag sini. Gani nagwa si Lot, kag nagsiling sa iya mga umagad, nga magapangasawa sa iya mga anak nga babae, tindog kamo, guwa kamo, sining duog, kay laglago na sang Ginoo ang banwa, apan sa iya mga umagad nga lalaki daw sa nagalago siya. Hindi mayad o maayo nga ihulog lang sa tao ang ginsiling nga magakalatabo. Kaangay ni Lot, gisingganan niya ang iya mga umagad nga magwa sila sa duog sa Sodoma, kay laglagon sang Dios yadtong duog sang Sodoma. Hindi nagapati ang gisilingan ni Lot para sa ila, nagalahog lang si Lot yadtong unang panahon. Amo ina nga hindi mayad para sa tao nga ang napamatian nga mga ginpaandam sang Dios nga mga tagna diri sa Biblia nga para o kaangay sa ginhimo sa ginsingganan ni Lot nga para sa ila naglahog lang si Lot sa ila. Amo ina ang amon nga padayon nga pagwali, kag wala kami untat sa pagbasa sa Biblia, kag sa pagbasa sa mga tagna nga ina matuman gid siling sa aton Ginoong Hesukristo. Kag hindi lang tubtob lang sa panahon ni Noe ang natabo nga nagkangalamatay ang tanan nga mga tao nga wala magpati kag wala magbaton sa ginwali ni Noe nga kaluwasan nga mao yadtong arka. Sa nabasa naton sa Biblia, may ara pagid nga dakong kangitngitan. Mabasa naton ina sa Biblia nga matabo diri sa kalibutan. May ara bagid nga mabasa naton sa Biblia, utod nga Richard. May ara gid utod na makarayo. Pagabasahon nato ato lang pagabasahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay ang pag-anto sa sadto sa Sion mas sobra pa sa makangidlis sa kinagamo sa natabo bahin sa gin
suguran sa kalibutan tubtob sa sini sang adlaw kag wala na sini mahitabo sa pila ka palaaboton sa kaangay sini liwat. Sa nabasa sa Biblia, basahon kuliwat amo ini ang nabasa sa Biblia sa maayong balita nga Biblia. Kay ang pag-anto sadto nga tiyon masubra pa ka makangilidlis sang mga kinagamo nga natabo halin sa ginsuguran sang kalibutan tubtob sa sini nga adlaw kag wala na sing hitabo na sa palaabuton nga kaangay sini liwat. May ara pagid nga sobra ka makangilidlis nga kinagamo nga matabo sang kalibutan kag wala pa ina matabo. Sa nabasa naton sa Biblia, ari basahon naton ang ginabasa sa kauban nga sa kaupod nga ministro ang maayong balita nga Biblia. Basahon ko ang King James Version sang hiligaynon sa Mateo 24 versikulo 21. Amo ini ang ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo. Kay niyan magaabot ang dakong kangitngitan nga wala pasing subong nga nahanabo tubtob sa ginsuguran sang kalibutan tubtob karon wala kag indi nagid mahanabo. Ang magakalatabo nga sa nabasa nga nakasulat sa Biblia nga makangilidlis makangilidlis gid nga mga kinagamo nga mahanabo sa kalibutan. Amo ina ang ginsiling sang aton Ginoong Kristo nga mag-abot ang dakong kangitngitan sa nabasa naton subong nga makangilidlis gid nga kinagamo nga matabo sa kalibutan sa nabasa naton sa Biblia. Kag inang makangilidlis nga kinagamo nga matabo sa kalibutan ang dakong kangitngitan ang matabo sina ang mga tao laglagon sang Dios. May ara bagid kita mabasa sina utod nga Junril. May ara gid utod na makarayo. Basahon lang naton utod na makarayo ang Sophonias kapitulo 1 versikulo 2 tubtob 3. Ang Ginoo nagasiling, laglagon ko ang tanan mga butang sa duta, tanan nga mga tawo kag mga masapatan, mga pispis kag mga isda, papason ko ang mga malaot, laglagon ko ang tanan nga mga tawo kag wala sing mabilin nga buhi. Ako ang Ginoo nagahambal sini. Sa nabasa naton sa Biblia nga laglagon sang Dios kag papason ang mga tao. Wala sing mabilin sa aton nabasa sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia pati na ang mga isda sa nabasa naton nga sa Biblia. Kag sa indi pa na matabo may ara pa nga aton talupangod nga magakalatabo ano ang mga ginpaandam sa aton Ginoong Hesukristo o sa Biblia utod nga jigi sa indi pa mag-abot ang makangilidlis nga kinagamo nga matabo sa kalibutan ang dakong kangitngitan nga mao ina ang kalaglagan. Ano ang magakalatabo nga diri sa kalibutan? Mao kana ang aton lang basahon utod na makarayo diri sa ang pulong sa sang Dios sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 tubtob 8. Makabati kamo sang mga gira nga malapit sa inyo kag makabalita kamo nga didto sa malayo nagagira man pero hindi kamo magakahadlok kinahanglan gid nga matabo ini pero hindi pa ini ang katapusan. Magailinaway ang mga nasyon kag magailinaway ang mga ginharian, may magaabot nga mga gutom kag mga linog sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ini tanan umpisa pa lang sang mga kabudlayan nga magaabot. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, may ara umpisa lang sa mga kabudlayan nga magakatabo. Ano ina? Ang matabo, makabati kamog mga gira nga malapit sa inyo, kag makabalita kamo nga didto sa malayo nagagira man. Kag may ara mga linog sa nabasa naton sa Biblia, kag mga magaabot ang gutom sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ang siling sang aton Ginoo Kristo umpisa lang ina sa mga kabudlayan nga magaabot
Ano ina ang magaabot? Amo ina ang dakong kangit-ngitan nga puwerte gid ka makangilidlis nga kinagamo nga kalaglagan diri sa duta. Pero may ara naton nga ginsiling na nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga may ara pagid nga makita naton kag mabati naton makabalita kag mapamatian naton nga may gira sa nagkalain-lain nga mga lugar, sa nagkalain-lain nga kapungsuran, maggira kag mga gingharian sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amo ina ang nakita naton sa pungsod sa Ukraine kag sa Russia kag sa mga nagligad nga mga simana ang gira sang Israel kag sa Hamas. Amo ina ang nabalitaan naton bangod nga malayo ang Israel kag Hamas sa Pilipinas kag ang Ukraine kag Russia. Amo ina ang nakasulat o katumanan sa ginsiling sa aton Ginoong Hesukristo sa diri pa ang aton Ginoong Hesukristo sa kalibutan. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Pero kon aton usisahon ang nakasulat sa Biblia, may ara ba tinguha ang Dios sa Biblia kon basahon naton ang nakasulat utod nga Jezreel, may ara ba nga tinguha sang Dios sa tao? May ara gid kita nga mabasa utod nga makarayo. Ini atong basahon sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 tub 4. Ini maayo kag kahamulotan ini sa itululok sang Dios aron aton manluluwas nga buot nga ang tanan nga tao maluwas kag madangat sa pagkilala sang kamatuoran. Ang maayo kag nahamutan sang igtululok sang mangluluwas nga Dios, buot niya nga ang tanan mga tao maluwas kag makadangat sa pagkilala sang kamatuoran. Amo ina ang amon nga ginawali nga para ang agod ang tao makadangat sa kamatuoran kag sa matuod gid nga pag-alagad. Amo ina ang kabangdanan nga ang kami nagwali. Padayon na nagwali, wala kami sing untat sa pagwali, sa pagpamatuod, kung para ang tao, mahibaluan sa tao, kung sa panahon naton subong, kung diin ang tao makadangat sa nagakadapat gid nga pag-alagad nga magadulong sa tao sa kaluwasan. Amo ina ang kabangdanan nga kami walay untat nga pagwali. Sabisan sa nagkalain-lain nga mga rejuistisyon din may ara programa ang PBCM. Subong usisahon naton sa nakasulat sa Biblia. Ano ayhan ang buot sang Dios nga ang tao makadangat sa matuod nga pag-alagad kag sa kamatuoran kag maluwas ang tao sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ang buot sang Dios para sa tao nga ang tao makadangat sa kamatuoran sa matuod nga pag-alagad nga magadulong sa tao sa kaluwasan. Diin ina makaplagan sang tao wala sing iban kundi dira sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo ginpadala sa amay diri sa kalibutan nga magbulos sang aton Ginoong Hesukristo. May ara bagid kita mabasa sina nga nakasulat sa Biblia. Are basahon ko, pabor ko, utod na Richard, bay ara bagid nga mabasa naton sa Biblia nga ang Espiritu Santo magbulos ang aton Ginoong Hesukristo kag ang nagpadala sang Espiritu Santo amo ang amay. Kag ara gid brad kapatid na kautod na makarayo. Aton lang pagbasahon sa Juan kapitulo 20 Kapitulo 14 bersikulo 25 o 26. 26. Kinaingon.
Ginsugid ko ini nga mga buta nga samtang yari pa ako upod kaninyo. Pero ang magnalaban nga Espiritu Santo nga gipadala sang amay sa akon ngalan magatudlo siya sa inyo sang tanan nga mga butang kag magpahinumdum siya sa inyo sa tanang mga ginsiling sa inyo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang gibasa ang King James Version hiligaynon, basahon kuliwat ina. Diri na kon basahon sa ang pulong sang Dios. Amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Ini nga mga butanga ginasugid ko na nga daan sa inyo samtang kaupod pa ninyo ako. Pero kung makahalin na ako, ang manugbulig nga amo ang Espiritu Santo, amo ang ipadala sang amay nga magbulos sa akon. Sino ang ipadala sang amay diri sa kalibutan? Wala sing iban kundi Espiritu Santo. Kag ang Espiritu Santo nga ginpadala sang amay diri sang sa kalibutan, wala sing iban kundi ang Espiritu Santo. Kag ang Espiritu Santo nga ang ginpadala sang amay, ang ang tinutuyo sina, wala sing iban para nga ang tao maluwas kay bangod nga ang Espiritu Santo manluluwas gid sa ginsiling sang aton Ginoong Hesus Kristo. May ara bagid kita mabasa sina mga utod kag mga abyan, may ara gayud kita mabasa sang nakasulat sa Biblia. Ari basahon naton ang nakasulat sang Biblia nga may ara gid nga mabasa naton nga ang Espiritu Santo manluluwas gid sa mabasa naton nga nakasulat sang Biblia. Ari basahon ko ang The Passion nga translisyon. Amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa The Passion sa John chapter 14 verse 15 to 17. Basahon ko sa pagkabadbad na sang hiligaynon. Ang paghigugma sa akon naghatag sa imo sang gahom sa pagtuman sang akon mga sugo. Kag ako mangayo sang amay, kag siya maghatag kaninyo sing manluluwas ang Espiritu Santo sang kamatuoran. Amo ini ang prueba nga ang Espiritu Santo manluluwas nga ginpadala sang amay diri sa kalibutan nga nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Bangod nga may ara pagid nga paghukom sang Dios nga ang tanan nga mga tao laglagon sang Dios, pero may ara siya nga nga buot niya nga ang tanang mga tao maluwas kag makadangat gid sa kamatuoran nga pag-alagad dira sa Espiritu Santo. Bangod nga may ara gid nga pag-alagad nga bag-o dira sa Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa utod nga Rome. May ara gid utod nga makarayo. Aton pagabasahon sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Pero karon tungod sa aton paghiusa sa kamatayon ni Kristo, hilway na kita sa kasuguan nga ulipon sa aton ang aton pag-alagad sa Dios karon sununa sa bag-o nga kabuhi nga resulta sang aton pagsunod sang Espiritu Santo kag hindi sa daan nga pagkabuhi. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia bisag dira lang kutob utod nga Rome. Masanag na gid sa nabasa naton sa Biblia nga may ara gid nga bag-o nga pag-alaga dira sa Espiritu Santo kag mag-abot man ang makangilidlis nga matabo nga dakong kangitngitan nga kalaglagan diri sa duta. Ang aton nga tinguhaon amo nga mga lagad kita dira sa Espiritu Santo kay Espiritu Santo nga alagaran
amo ina ang manluluwas ang nagsiling, hindi mga ministro sa PBCM kundi ang aton Ginoong Hesukristo mismo nga ang Espiritu Santo manluluwas kag ang mga nag-alagad sa Espiritu Santo ang manluluwas wala sing iban kundi Espiritu Santo. Mag-abot man ang makangilidlis nga kalaglagan nga matabo diri sa duta o diri sa kalibutan, ang gikinahanglan sa tao amo lang gid nga mga lagad ka dira sa Espiritu Santo kag mga muyo dira sa Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa utod nga Junril. May ara gid utod na makarayo. Basahon lang naton ang Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Amoy ini aton mabasa. Apang kamo mga hinigugma, patubua ang inyong kagalingon sa inyong labing balaan nga pagtuo, magpangamuyo sa Espiritu Santo. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, mag-abot man ang makangilidlis nga mga kinagamo nga matabo sa kalibutan, ang kalaglagan, ang kaluwasan sina amugid ang Espiritu Santo kag ang tinguhaon sa tao nga mag-alagad sa Espiritu Santo. Kag may ara tanda sa mga tao nga nag-alagad sa Espiritu Santo. Ang tanda nila amo ang ila nga mga hulubaton. Ano? Ang buluhaton nila amo ang pagwali sang maayong balita sa Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa sina utod nga jigi. May ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Sa ila ginbugna nga hindi sa ila gid kundi sa inyo ginhikot nila ini nga mga butang nga karon ginabalita sa inyo paagi sa mga nagawali sang maayong balita sa inyo bangod sa Espiritu Santo nga ginpadala gikan sa langit nga sa among mga butang nga ang mga manugtunda nagahandom sa pagtan-aw. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, may ara nga maayong balita sa Espiritu Santo nga ginwali sang mga tao kag wala sing iban nga katumanan sina natuman ina kanamo nga mga sa amon nga mga ministro o kanamo nga mga ministro sa PBCM. Pinanguluhan sa amon nga Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister sa pagtulon-ang PBCM. Amo ina ang amon nga giwali. Ang giwali namon, amo ina ang tagna nga magakalatabo sa kalibutan, kagiwali namon ang nahanungod sa kaluwasan. Ang kaluwasan amo ang pagpangalaga dira sa Espiritu Santo. Kay Espiritu Santo manluluwas kag ang wali namon nga Espiritu Santo para ina sa kaluwasan sa tao. May ara bagid kita mabasa sina utod nga Jisrael. May ara kita nga mabasa utod nga makarayo. Ini atong basahon sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Sa tapos ninyo mabatian ang balita sang kamatuoran, ang maayong balita mahanungod sa inyo kaluwasan. Kag sa nagsalig sa iya kamo man nga gimpatinan sang Espiritu Santo nga ginsaad. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, may ara patin kag ang patin sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang patin amo ina ang Espiritu Santo kag ang patin nga Espiritu Santo para ina nga ang tao maluwas. Basahon naton ining nakasulat sa Biblia sa Episo 4:30 mo ini ang aton mabasa nga nakasulat sang balaan ang kasulatan o Biblia. Amo ini ang mabasa naton nga nakasulat sa Biblia sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Basahon mo utod nga Richard. Aton lang pagkabasahon din sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 ginaingon, kag dili pasub-a ang Espiritu Santo sang Dios ang sa iyang pinat-inan kamo nga sa adlaw sang pagtubos. Sa nabasa gid nga nakasulat sa Biblia nga kung basahon ina sa maayong balita nga Biblia, inang pagtubos intawag ina og pagluwas. Ang patin sang Espiritu Santo para nga ang tao maluwas. Pag-abot sa laglagon sang Dios ang duta. Paagi sa pagkamalaot nga magsunog sa yuta sa Isaias 24:3 kama 6. Kag ikapila nga ikapila nga parte ang pagkamalaot nga magsunog sa duta. Kung basahon ina sa Bugna 11:14 gintawag ina nga nagligad na ang duha ka
pagkamalaot kag mag-abot ang ikatlo sa madali. Sa mabasa sa Biblia, ang ginatumod nga pagkamalaot nga magsunog sa duta, amo ina ang ikatlong pagkamalaot nga magsunog sa duta, kag ang pagkamalaot nga magsunog sa duta nga ikatlo, amo ina ang inaway o gira sa nakasulat sa Isaias 42:25 sa ang pulong sang Dios nga hiligaynon. Inaway o gira ang musunog sa duta. Amo ina ang paghukom sang Dios nga ang maluwas sina amo lang gid ang nakadangat sa pag-alagad dira sa Espiritu Santo nga ginwali namon bangod nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang, kag ang isa sa mga butang nga igatudlo sa Espiritu Santo wala sang iban, amo ang pulong sang Dios nga ginpakasama ina sa espada, kag sa Efeso 6:17 sa ang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios nga kaangay sang espada magluwas ina sa tao pag-abot sa gubat, amo ina ang gira o inaway nga matabo diri sa duta sa Hub 5:20. Amo ina nga pag-abot sa ikatlong gira o inaway diri sa duta, ang gikinahanglan sa tao amo nga makadangat sa matuod nga pag-alagad dira sa Espiritu Santo. Padayon kung tani kamo mga utod kag mga abyan nga magapamati sa programa sa PBCM, mga langit nung sanag sang kabuhi, kag nagakabulig kung tani ini mga abyan ng amon programa aron kamo makadangat sa nagakadapat gid nga pag-alagad dira sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Wala naman kami sing oras, ini ang inyo utod. Sa ngalan sa amon manunudlo, Divine Master Tomas Sr., kag sa amon Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, ini ang inyo utod Hermogenes Macarayo, kag maupod sa akong sa upod ko nga mga ministro. Kag kini ang inyong kautod Richard Impidad. Ini inyo utod Junrel Malinaw. Ini ang iyong utod, Jisrael Macarayo. Ini ang iyong utod, Brad Romira Macamos. Kag ini ang inyong uto, Jiggy Macarayo, magasiling. Madamo gid na salamat sa inyong pagpamati. I am a